Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga ito mga tensyones para sa pagsaulog naton sa ikaduwa nga Domingo sang Adbyento. Para sa kalag ni Victor Pison, offered by May Pison. Para sa kalag ni Victor, offered by Asusana Tabuyok. Para sa kalagdanday Victor kag Sonny, offered by Barangay San Rafael Community. Para sa kalag ni Romeo Sr., offered by Asusana Tabuyok. Para sa kalagdanday Nieves, Rafael, Rosario kag Isidro, offered by Ralph Mateo, Tadefa and family. Para sa kalagdanday Michael Angelo kag Mark Anthony, offered by Mrs. Annalyn Capadocio and family. Para sa kalagdanday Jeffrey, Wenceslao, Dolores kag Estrella, offered by Capauan and Billones family. Para sa kalag ni Romeo, offered by Luminida, Torendon. Para sa kalag ni Princess Ayesha, kag sa tanan niya mga kalag sa Purgatorio, offered by Aida Tauro and Mr. and Mrs. G.J. Bigona and family. Para sa kalag ni Gregorio Jr., Gregorio III, Joel Sr., Carlo Magno, Consejo, Laura Monserrat, kag Jennifer. Para sa kalag ni Severo Sr., offered by Melinda Tianyo. Para sa kalag nanday Herminia, Donato, Dennis, Narciso, Wilfredo kag Bernardo, offered by Delia Johnson. Para Thanksgiving for the birthday of Mrs. May Pison on December 8. Thanksgiving is offered for the birthday of Candelaria Trongoy for her 91st birthday last December 1. Thanksgiving offered for the birthday of Mary Ann Capauan, Asong, offered by Capauan and Billones family. Thanksgiving is offered for the birthday of Eileen Escarara on December 4, offered by Teresa Escarara and family. Kag sa ato niya mga sponsors, Mrs. May Pison and family, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Jessie Capauan and family, Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family, Mr. and Mrs. Leonor Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Aiza Capauan and family, Mr. and Mrs. Erilyn Cuno and family, Mr. and Mrs. Lydia Kamangunan and family, kag Mr. and Mrs. Jola Salvador and family. Sa ikaduwa nga Domingo sang Adbyento, mabatian naton ang panawgan ni Juan Bautista sa desyerto. Si Juan ang nag-aman sang mga tao sa pagbaton sang Mesiyas ngayara na sa tunga nila apang wala pa nila makilali. Sa aton panahon, kabay pa nga pamatian naton ang panawag ni Juan, amanon naton
ang alagyan sang Ginoo paagi sa paghinulsol kag pagbag-o sang aton kabuhi. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Padifa. Palig magtindog ang tanan kamupod sa pangkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agod na maging takos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Sa sining ikaduha nga Domingo sa panahon sa Adbiento. Sing may mahinulsulon nga tagipusoon tanan kita nagasiling. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kay sa inyo mga utod, kay nakasala akong atuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Berhen gihapon sa tanan nga manghiles ka mga santos. At sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios.
Kabay nga maluoy sa ato ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang ato mga sala, tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyok kita. Huwag amahanan kag maluluyon nga Dios sa amon pagsugata kay Kristo. Hindi pagitugot nga magupang sa amon na makabalaka nga kalibutanon, kundi suno sa imo kaalam. Tuy-tuy kami sa iya. Agud maambit namon ng yahimaya, ginapangayot namin ni sa imo, pagi kay Jesu-Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Ang harianon nga linahi ni David kaangay sang isa ka kahoy nga ginpulod, pero subong sang pagpanalingsing sang puno sang kahoy nga ginpulod, subong man magagahom ang bag-o nga hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang gahom sang Ginoo magahatag sa iya sang kaalam, ang ihibalo kag abilidad sang paggahom sang iya mga tao. Makilala niya ang kabubuton sang Ginoo kag magahadlok sa iya kag may kalipay sa pag-alagad sa iya. Hindi siya maghukom paagi sa iya makita ukon paagi sa sugid-sugid lang. Pagahukman niya ang mga imol sing nagakaigo. Kagapinan niya ang kinamatarong sang mga mapainubuson. Sa iya mando, ang duta pagasilutan, kag ang malaot nga mga tao magakalamatay. Magagahom siya sang iya mga tao sa katarungan kag kamatuoran. Ang mga lobo kag mga karnero magaopdanay nga may kalinong, kag ang mga leopardo magaluko upod sa mga tinday sang kanding. Ang mga tinday sang baka, kag ang mga totoy sang leon, magaupdanay sa pagkaon. Kag ang mga magamay nga mga kabataan, amo ang magatatap sa ila. Ang mga baka, kag mga oso, magasalo sa pagkaon. Kag ang ila mga tinday, kag mga totoy, magaluko sing tingog nga may kalinong. Ang mga leon, magahalab sang dagami,
kaangay sang mga baka. Bisan ang lapsag hindi maano, kung maghampang siya malapit sa dalitan nga manog. Sa Sion ang balaan nga bukid sang Dios. Wala sing butang nga makahalit ukon malaot. Ang duta mapuno sang pagkilala sa Ginoo, subong sa mga kadagatan nga puno sang tubig. Ang adlaw magaabot nga ang bag-o nga hari halin sa linahi ni David, mangintanda sa mga kapungsuran. Magatipon sila sing tingog sa iya harianon nga syudad, kag magpadungog sa iya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Kabay nga sa iya panahon, magaluntad ang pagkamatarong, kay ang kauswagan sang paghidait magapadayon. Kabay nga sa iya panahon, magaluntad ang pagkamatarong, kag ang kauswagan sa pagdait magapadayon. Tuloy ang hari isang paghukom, suno sa imo pagkamatarong. O Diyos, ipaambit sa iya ang imo kaugalingon nga katarungan, agod magahari siya sa imo mga tao, suno sa katarungan, kag magagahom siya sang matarong sa mga imol. Kabay nga sa iya panahon, magaluntad ang pagkamatarong, kag ang kauswagan sa pagdait magapadayon. Kabay nga sa iya panahon, magaluntad ang pagkamatarong, kag ang kauswagan magapadayon, samtang nagasanag ang bulan. Ang iya ginharian magalambot, halin sa dagat, tubtob sa isa, halin sa suba Euphrates, tubtob sa ukbong sang duta. Kabay nga sa iya panahon, magaluntad ang pagkamatarong, kag ang kauswagan sa pagdait magapadayon. Ginaluwas niya ang mga imol nga nagapanawag sa iya, kag ang mga nawadan kag mga pinatumbayaan. May kaluon siya sa mga maluya kag imol. Ginaluwas niya ang kabuhi sa mga nawadan. Kabay nga sa iya panahon, magaluntad ang pagkamatarong, kag ang kauswagan sa pagdait magapadayon. Kabay nga ang ngalan sang hari, hindi gid pagkalimtan. Kabay nga ang iya pagkabantog, magapadayon subong sang adlaw. Kabay nga ang tanan nga pungsod, magadayaw sa iya. Kabay nga ang tanan nga mga tao, magadayaw sa Dios. Nabendisyonan sila subong sang iya pagbendisyon sa hari. Kabay nga sa iya panahon, magaluntad ang pagkamatarong, kag ang kauswagan sa pagdait magapadayon. Balasahon gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, ang tanan nga nasulat sa kasulatan, ginsulat sa pagtudlo sa aton, agod nga paagi sa pagpailog, kag pagpalig-on nga gintudlo sa aton, sang mga kasulatan, may paglaom kita. Kabay nga ang Dios nga ginagikanan sang pagpailog, kag pagpalig-on, mag-isa sang inyong mga panghuna-huna, paagi sa pagsunod ninyo kay Kristo Jesus. Agod nga isa lamang katingog, madayaw ninyo sing tingog, ang Dios tagang amay sang atong Ginoong Jesucristo. Gani, magbinatunay kamo para sa himaya sang Dios. Subong nga ginabaton kamo ni Kristo. Kay nagasiling ako sa inyo, nga si Kristo nangin isa kaalagad sang mga Hudeo sa pagpahayag nga ang Dios masaligan sa pagtuman sang iyang mga saad sa mga patriarka, kag-agod nga makadayaw man ang mga hintel sa Dios tungod sang iya kaluoy. Kay ang kasulatan nagasiling, gani magpasalamat ako sa imo sa tunga sa mga hintel, magaamba ako sa mga pagdayaw sa imo ngalan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan.
amana ninyo ang alagyan para sa Ginoo. Maghimo kamo sang tadlong nga dalan nga iya pagaagyan, kay ang tanan nga katawhan makakita sang kaluwasan gikan sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Makatwa kita kura sa hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Makatwa kita kura sa hallelujah. Ang Ginoo yara sa inyo. Nagyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa santos nga ebanghelyo, suno kay San Mateo. Himaya sa imo, Ginoo. Sa sadto nga mga inadlaw, nagabot si Juan Bautista nga nagawali sa disyerto sang Judea. Nagsiling siya, magbiya kamo sang inyong mga sala, kay ang ginharian sang langit malapit na. Amoy ni si Juan nga ginhambal ni Isaías nga propeta, sa magsiling siya, managasingkit sa disyerto, amana ninyo ang alagyan para sa Ginoo. Maghimo kamo sang tadlo nga dalan nga iya pag-aagyan. Ang bayo ni Juan nahimo sa bulbol sang kamelyo, kang iya paha panit. Ang iya kalanon apan kag dugos sa talon. Ang mga tawo nagadugok sa iya halin pa sa Jerusalem, halin sa bugos nga probinsya sang Judea, kahalin sa mga duog sa palibot sang suba sang Jordan. Gintuad nila ang ila mga sala, kagimbawtisuhan niya sila sa Jordan. Sa pagkita ni Juan nga madamo ang mga Fariseyo ka mga Saduseyo nga nakadto sa iya sa pagpabautiso, nagsiling siya sa ila, makaliwat sang manog, sino bala ang nagsiling sa inyo na makapalagyo kamo sa kaakig sang Dios nga madali na lang mag-abot? Hindi kamo magsalig nga si Abraham amo ang inyo amay. Kaya nagasiling ako sa inyo nga ang Dios makahimo sang bato nga mga anak ni Abraham. Ang wasay handa na sa pag-utod sang kahoy sa iyagid puno. Ang tagsa ka kahoy nga wala nagapamunga sing maayo, pagatapson kag ihaboy sa kalayo. Nagabautiso ako sa inyo sa tubig sa pagpakilala nga nagahinulsol kamo, pero mga kari nga dason sa akon, magabautiso sa inyo sa Espiritu Santo kag sa kalayo. Gamahanan pa siya sa akon, kag hindi gani ako takos bisan sa pagbitbit sang iya sandalyas. Ginauyatan na niya ang iya inupahangin sa pagpain sang tinggas sa upa. Dayon pagatipunon niya ang tinggas sa iya tambobo, pero pagasunugon niya ang upa sa kalayo nga hindi gid mapalong. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoo Hesukristo. Hinigog mga utod, sa mga bata pa kami, may manghod ako, kaga may duha ka mga magulang nga babayi nga nagasunod-sunod. Do kami silang tubo-tubo no, mga tag 1 year, 2 years ang adwat. Balaan si nanay kag si tatay pala bata, no? Wala sila obrahon kay sa ngamon nga balay sa tunga sang uma, no?
nga ilalang madumduman himo sang bata, no? Tugtog nga nagpulo kabilog ang ilang kabataan, no? Di gagmay kami, no? Kag pagkatapos sa pagkakabataan namon, sama-sami nagailinaway kami, no? Away bata, no? Dugsing-dugsing, tapos dugay-dugay away na, no? Binaisay, no? Ting ekspresyon sang amon na iloy kag amay, siling nila, daw mga kuring kamo kag ido, no? Yambot ang bugi man guro, no? Ang kuring kag ido hindi maginsindihanay. Pero nga kung kaysa may ara mga sitwasyon nga ang kuring kag ido daw nagaupdanay man, no? Pero daw mo ning image sa una, no? Kung permi gani nagapugis kag nagainaway, kuring kag ido, no? Nga siguro bisan pa ang kuring kag ido nga nagatamdanay sing maayo, kung makahamba lang sila, mareklamo gid, no? Nga masiling siguro ang kuring kag ido nga kami inyo ang ginaihimo nga ihimplo sang inaway kay wala man kami nagainaway, no? Anyway, kaya mo ni sa nauna nga balasahon na batian naton ang isa ka picture sang bag-o nga panahon nga ginistorya sa aton ni Propeta Isaías. Siling niya ang mga lubo ka mga karnero magaupdanay. Di ba paborito gina nga pagkaon sang lubo ang karnero. Magaupdanay nga may kalinong kag ang mga leopardo magaluko upod sa mga tinday sang kanding. Bawti ang mga leopards ang paborito man nilang pagkaon amo ang tinday sang kanding. Pagkatapos siling ni Isaías, ang mga tinday sang baka kag mga tutoy sang leon magaupdanay sa pagkaon. Kag hindi lamang ina, no? Iti paborito sang leon ang tinday man sang baka. No? Siling pagid niya kag ang mga magamay nga makabataan amo ang magatatap sa ila. But imagineon mo ang gamay nga bata nga nagalagaw-lagaw upod sa leon. Oh, purya lang basi kun abuton ang leon sang iya nga kagutom kag itimo ya ang bata, no? Ambot kung kabati ka mo na sang istorya nga may istorya na nungod sa Christian lion. Sa Africa, ang isa ka tawo ginlagas sang leon, no? Kag sa na-corner na siya, hindi na sa makapalagyo, ang leon naguntat man. Pag-untat sang leon, bahaw siling sang tao, ay salamat, hindi ako pag-anon sang leon. Pero sa ulihin na batian niya ang leon nga kumud-kumud, siling sang leon, bless me, O Lord, for this thy gifts which about to receive from your goodness through Christ our Lord. Gulpi lang kinulbaan liwat ang tao, no? Kaya nagpangadi ang leon nga, nagpasalamat ka may kanon siya, no? Tinigong mga mautodo, amo ning picture sang wala sang pagidait kung ang ginatawag naton pag-take advantage ara. Kaunon halimbawa sang lubo, ang karnero, kaunon sang leopardo, ang tinday sang kanding, kaunon sang leon, ang baka, kung ang tinday sang baka, kaunon sang leon, ang kabataan. Picture of a community nga wala sang paghidait. Di gina-picture out ni Isaías ka propeta nga magaabot ang tion nga madula ini. Buot silingon ang sitwasyon sang daw kuring kakido sa aton iya nga description madula. Pero hindi gugma nga mautod paano ini madula. Amo ini ang panawagan ni San Juan Bautista sa Ebanghelyo. Kung kita nagaliso sang aton mga sala.
Wala sang iban pa nga pamaagi, agud nga magbalikay ang aton kaangtanan nga daw kuring kag ido. Ilabi na gid halimbawa sa mga mag-ululutot, sa kaingon. Wala na sang iban pa nga pamaagi, kundi ang patawad kag ang paghatag sa tawag naton maayo nga kabubuton. Tisin una ina ma-decide, ang Dios hindi maka-decide sa aton ukon para sa aton. Kita na iya ang desisyon sa aton kaugalingon. Kita ang naga-decide kung bugnuhon na naton ang tawo, nga dugay na naton wala ginabugno. Kita na ang ma-decide nga patawaron naton ang tawo nga nagpaasa sa aton. Tinigugma nga mga utod, amo ini, kag wala na sa iban pa nga pamaagi. Sa bagay, nga ang tinaga nga paghinulsol, kung sa Griego, ginatawag metanoia, change of heart, and therefore, change of direction. Tisin o sini nag-decide, sa nasiling ko na, kita. Kunuyag naton ang sitwasyon sang kuring kag ido madula, kita mismo ang makapaamat-amat sini. Buot silingon, agod ang paghidait, magluntad, agod yung mangin mabinungahon ang aton kabuhi. Wala na sa iban nga sarang naton mahimo, kundi nga usuyon naton ang dalan sang paghinulsol kag pagpatawad. Metanoia, change of heart. Nga baguhon naton ang aton perspective, ang aton tagipusoon, halin sa kaakig, padulong sa pagpasensya. Halin sa dumot, padulong sa paghidait. Di mga utod, ginaliwat ko sa pagsiling, ang Diyos wala sinsarang mahimo kung kita hindi mag-kooperar. Kabay pa sa pag-ama naton, sa pagsilibrar sa Christmas, agod na mangin madinuagon ang aton Christmas 2025. Usoyo naton ang dalan nga ginapanawagan ni Juan Bautista. Tadlungon naton ang dalan, hawanan naton ang dalan para sa Ginoo. Paagi sa aton paghinulsol. Magtindog ang tanan. Baguhon nato ang aton pagtuo nga nagasiling, nagatuwa ko sa Dios, Amay nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Kristo iya anak kabugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus, napatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw, nabanhaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito magari, pasyaliwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gigakaugdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala si katapusan. Amen. Amen. Mga utod sundo nato na pangagda ni Juan Bautista nga maghinulsol ka magbag-o sang aton pangabuhi. Ipangamuyo man naton ang paghiusa sang mga katilingban sang mga tumuluo. Aton ipangamuyo ini nga nagasiling, pamatii kami o Ginoo. Pamatii kami, O Ginoo. Para sa Santo Papa nga si Leo, sa aton obispo nga si Medifil, mga obispo, mga pari, mga diakono, kag tanan nga nagaalagad sa simbahan. Ginoo, himua sila nga matutom nga mga manugwali sang ebanghelyo, kag mga ministro sang paghiliusa. Mga muyo kita. Pamatii kami, O Ginoo. Para sa mga opisyales sang gobyerno, Ginoo, ipaiway sila sa pagsulay sang manggad,
puder kag dutan-on nga kalipay, agod hilway sila sa pag-alagad sa imo kag sa imo banwa. Mga muyo kita. Pamabii kami, O Ginoo. Para sa mga katapo sang mga partido politikal sa Pilipinas, Ginoo, himua nga maghari ang pagrespeto sa tagsa-tagsa, agod magluntad ang paghangpanay kag pagbinuligay para sa ikaayo sang tanan. Mga muyo kita. Pamabii kami, O Ginoo. Para sa mga pamilya nga Pilipino, Ginoo, pabakura sila paagi sa imo pulong, kag mga sakramento, kag ipaiway sila sa halit sang kaimulon, dili paghangpanay, diborsyo, kag aborsyon. Mga muyo kita. Pamabii kami, O Ginoo. Para sa amon nga nagatililipon subong, Ginoo, kabay nga magbantay kami sa pag-abot ni Kristo, paagi sa pagbiya sang amon mga sala, pagkilala kag pag-alagad sa Ginoo sa amon mga utod, labi na gid sa mga imol kag nagaantos. Mga muyo kita. Pamatii kami, O Ginoo. Dios nga amon namay, sa pagulat namon sa pagari ni Kristo baguha ang amon mga tagipusoon kaguna-huna. Agod nga kabagay kami nga pagatawgon nga iyong mga anak. Kinapangayon namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Balik magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo, mga utod. Ako nang akon kang inyong sakripisyo, mahamutan nunta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot,
sa karaywan kami ang siya ngalan, sa tunman kapuslanan, kisabugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga may kabay nga malugpayan ikaw sa amon mga dulot ka mga pangamuyo. Kagbuligi kami, kay hindi kami makasalig sa amon kaugalingon nga ikasarang. Ginapangayon namin niya sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay Takus kag angay gid. Igo kag puslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay sa pagpaubos niya sa kaugalingon sa nahauna nga pagkari subong tawo. Iya gintuman ang plano nga imo ginbuko sa una pagid. Kag iya ginbuksan para sa amon ang dalan sa kaluwasan. Agud sa adlaw sa iya mahimayaon nga pagbalik. Madangat namon ang mga saad nga amon karon ginapaabot sa dako nga kahidlaw. Gani upod sa tanan nga mga angheles kag sa mga arkangheles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit. Nagaamba kami sing walay untat sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo ang Ginoo, Diyos nga labing gamanan, ang aming nga pagsimbahon. Sana, sana, sa kainasan, sa kainasan. Layawon ng nagpapay sa ngalan sang Ginoo. Sana, sana, sa kaitasan. Sa Santos ikaw nga tudo Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang iyong espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iya ginbaton sing kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya naging panagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kaini among akon lawas nga igatugyan para sa ini. Ginoo kag Diyos ko. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya naging palibot sa iya magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini amo ang kalis sa ngakon dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ginoo ko kag Diyos ko.
Ang misteryo sang pagtuo. Ganiyo amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay, kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takus, sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas, kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imong simbahan na nalapnag sa bugos ng kalibutan. Impita siya sa paghigugma upod sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Medifil, kasatanan nga makaparian. Dumduma ang mga sakop sa among katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanaw sila. Dumduma ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabian, batuna sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, kaya dali karon nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala si katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Iloy sang Dios, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaysan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dumog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyo kita puno sing pagsalig, suno sa gantudlo sa aton. Siling na pinapatawad na ang mga nakasala sa amon. Kapiling mo kami, ipagdaog sa palulan, luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami si pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig-on na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga among ginalauman,
nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kay nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, yaragi hapon sa iyong tanan. Kagiraman sa Mga imo. utod si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace be with you. Mga utod, iyari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sa kalibutan. Bulang ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takus nga magsudod ka sa akon pulian, apainit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalag.
Palig magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Ginoo, imo kami ginsagod pagis ning Eucharistia. Tudloy man kami sa paggamit sa maayo nga mga butang nga dutanon, kag sa pagpakamahal sa mga butang nga langit non. Ginapangayot namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palig maglingkod sa mga dali para sa mga pahibalo. Sa masunod niya Sabado sa gihapon, kita magasaulog sa aton niya anticipated mass para sa ikatatlo nga Domingo sang Adbyento. Kag ang aton niya Misa di Aguinaldo magasugod sa December 16, alas 4:30 sa kagahon. So gani sa mga mag-sponsor para sa aton yung Misa de Aguinaldo, pag-aangot nyo mo sa aton Chapel Coordinator sa kay Tita Grace Ledesma. Kag subong man sa mga mag-sponsor o kung mag-donate para sa Christmas lights kag Christmas decors na igabutang naton sa aton chapel kag sa aton nga barangay cover gym. So na welcome gate kag pasalamatan naton. Agud matagaan naton sa dugang nga duag ang pagsulog naton sa pagpaabot naton sa aton nga Mesiyas Ginoong Hesukristo. Kag subong man ang Barangay Apostolic Council kag Barangay Council nagapangayo sa inyong bulig agud nya kita diri sa aton katilingban makatukod o kung makaobra kita sa aton nya karo nga aton pagagamiton para sa aton nya mga activities diri sa aton barangay. So na kinahanglanon gid naton para sa aton nga mga aktibidades naton sa aton chapel during sa aton fiesta kag sa mga activities dito sa aton nga parokya. So gani magapalibot kami sa inyo sang sobre sa mga nasunod nga mga inadlaw agud aton matigayon nga makapasad kita kay makaobra sang karo para sa aton katilingban. Madamo gid nga salamat. Palig magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Magyaraman sa imo. Magduko kamo sa pagpangayo sang bendisyon. O Dios namon, kabay pa ang imo bano nga magkalipay gid tungod sa misteryo sa pagtubos sa ila. Kag maangkon nila ang iya mga bunga. Ginapangayo namin sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amay, Anak kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad ng Santos nga Misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi man, Father.